DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix. Mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ng akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sulayin ang nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. And ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7.
Isimirasan oras sa Pilipinas, alas 7:36. Ang oras, buhilog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuhilog man ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika D3 Bio, The Antiviral Antibacterial Specialist. Kagsubo man ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, The Alkaline Base nga Vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Kapangamuyo kita nga kabay pa nga maglikaw pa si Bagyo Tino diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa mga pila ka mga area diri sa Western Visayas para nga mangin masadya nga aton nga Pasko. 52 na lang kaadlaw, Pasko na. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, may gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitotaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Componi City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa ato Malabutan. Sining aton nga pagwaragwag sa Luzon, Visayas, kag Mindanao. Mayong gabi gid sa inyo tanan-tanan kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad liwat kita nga magatalakay nasang pila ka mga lagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang natipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol ka K5 Kim Caloyo and ka K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Samtang mga update karon nagikan sa City Hall. Pod kay ka K5 Jenny Kauyunan. Mga update man nagikan sa Iloilo Provincial Capitol with ka K5 Alex Escalante. And of course, mga natipon man nga mga balita kang information nagikan kay ka K5 Karen Badilla. Mga dalagko karon nga mga balita kag update sa nga ato sining news center sa mga balita nasyonal kag balita international. Upod kay ka K5 Sani Punayon ka K5 Aliera Joy Apil. Kinandan po naton diri sa technical side ka K5 Andre La Pastora. Ako naman ang iyo ka K5 June Alojado Capulo.
Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad, today is a Monday, November na day. November 3, 2025. Kapit sa 3 na kita subong edisyon sa buwan sa Nobyembre tuig 2003 at 2025. Sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5, damo kita sa mga talalupangdon nga mga balita kang informasyon. Diri sa aton nga pagpangalagad, most especially ang pila karon ka mga latest update, mga balita kag information. Diri sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5, diri sa aton karon nga latest update sa sining manog landfall nga bagyo mga ka-K5 nga si Bagyong Tino nga sa diin ang iya sining nga target nga agyan amogid ang tunga-tunga nga porsyon sang ato sining nga mapa sa pungsod Pilipinas nga sa diin Luzon, Visayas kag Mindanao ang iya sining nga target diri sa may area sang Visayas amo giman ni halos masami kag amo ni permi ang kalabanan kakatabo basta sa mga binulan sa mga Nobyembre ang ginaigagyan niya sang bagyo mga ka-K5 kalabanan amo gining area sang Visayas no? Visayas area mga ka-K5 no sa mga Bisaya, mga Ilonggo, mga Cebuano amo ni nga mga lugar yang ginalabayan sang bagyo sa mga binulan sa Nobyembre kung madumduma sa aton nga mga tagpalamati. Ginalabayan kita sang bagyo Frank sang una mga Nobyembre man to. Mga Nobyembre 8. Tuig 2028 blamong at tuig 2008 I mean. Mga ka-K5. Tapos kinagyan makita sang bagyo Yolanda sa tong mga nasa 2018 na to. Mga ka-K5 2017 and subong mga ka-K5 ari naman malusob naman si Bagyong Tino nga lang sa mga Tagalog pa hindi lang Tino matino sino mabuot no matino no mga ka-K5 pero doga sinuplado ni sa subong si Bagyong Tino mga ka-K5 ang latest karon hulaton naton sa ato sining nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan. K5 News FM Bagyong Tino Update. So standby kamo kay karon dugay sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5 sa latest update. May kang tanan sa kundi na karon si Bagyong Tino. Mga pila ka mga porsyon base sa latest nga balita, pila ka mga lugar diri sa aton sa may Western Visayas. Mas especially sa mga area man sang NIR, Negros Oriental kag Negros Occidental. May mga porsyon dito nga ginpaidalom na sa signal number 3. Mga ka-K5 kag diri sa aton no, ginalantaw kag ginabulubanta sa base sa tracking sang bagyo nga si Tino. Ini siya mga ka-K5 ini nga hapon daw nag ini siyang mag-landfall no sa may area sang Samar Leyte. And ini siya mga ka-K5 ang mga area sang Dinagat Island sumunod dito na sa Galaslas. Kag sa informasyon mga 2 ka 3 ka beses ini siya nga mag-landfall diri sa aton kay ma-landfall sa may area sang Samar sa Dinagat Island. And after that daw ang informasyon ini siya mag-landfall iwat diri sa aton sa may area sang Iloilo. Kaya ang mata sang bagyo magalabay diri sa aton sa area sang probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Kag may mga pila ka mga kabanwahanan labi na sa may southern part sang probinsya sang Iloilo. Halin sa mga area sang Uton, pagkato sa Gimbal, pagkatito sa Miagao, Lapo sa Antique, mga ka-K5 no, halin sa Rua City. And mga area sang Sara, muna nga mga lugar ang labayan sang bagyo. And of course, ang Iloilo City. Sa report informasyon, Iloilo City daw isa man sa mga alagyan sang bagyo, ilabinigay sang mata sang bagyo nga si Tino mga ka-K5. Ini siya karon ang nagadalagan kag nagabaskog sa iya sining Agastines sinagalabot sa 180 kilometers per hour ang Agastines no. Ang dalagan niya mga ka-K5 nagaara sa iya sining paghulag-hulag nagalabot sa 30 kilometers per hora. Ang iya sining dalagan mga ka-K5 kag ang iya sining kalaparon nagalabot sang hangin niya kalaparon
nagalabot sa 110 to 120 kilometers mga ka-K5, and ang gustiness orang ya sining nga pagbugso mga ka-K5 ang nagalabot sa 180 kilometros per ora kag ay latest nga report nga daw base kung mangin super typhoon, pero ang may mga latest nga balita man nga may posibilidad nga daw mga gamay ang porsyento nga nabilin para nga mangin super typhoon ining si bagyong Tino mga ka-K5, no? So standby kamo ha, kaya ato nagkaroon nga kaon ang latest nga balita kag ang situational report karon subong adlaw diri sa aton sa Iloilo nag-abot-abot ang ulan, no? Pero syado klinong amo gid man iya K5 Andre basta ang bagyo ka padulong sa inyong lugar linong-linong nagtama gid ka nagbatsyag ya hangin na. Pero once nga umabot na man ginasuyop ya kuno nang kuan mo ang halos pangkabilugan, that's why nga ang hangin hindi mo masiplatan kag hindi mo mabatsyagan. Pero pag once nga sumulod na siya dra mo na makita kung anong kabaskugon niya, may tendency kag may tsansa ini nga makapatumba sa mga kahoy kag sang mga pamalay nga mga inang hindi masyado kabakod nga mga balay katulad abi sa mga balay nga mga light materials. Ang haligi mo abi for example kahoy, no, K5 Andre, kahoy imong haligi daw kung kawayan o kung human sa light materials. Maglos kilaman kung concrete ang imo sining nga balay, concrete ang imo sining balay kag human sa simintong atop mo dabi kron human niya sa siminto tibi nyo mabulubudlay. Pero kung ang imo nga mga atop na kron mga sin man lang na kag nipati may tendency nga waswasan ini kag may posibilidad nga magkaratupa kag magkaralupad ini kung panalitan nga malabayan sa sining hangin nga nagalabot sa 180 kilometros per ora nga sining no, nga sining kabaskugon mga ka-K5 sang sining bagyo nga si Tino mga ka-K5. So gani standby sa aton nga mga tagpalamati, standby sa aton nga mga kauturan. Kay karon dugay i-check nato na ang latest nga balita kag information nga gikan sa ato sining mga reporters. But of course ang ato sining karon nga preparahan man nga malabot naton kay kwaon ta mga alas 8 karon kwaon naton ang latest weather report. Nagikan sa nagikan sa ato sining nga Pag-asa kay ang latest nga weather report sa Pag-asa. Ang latest na daw gaabot ng ila sining bulletin report mga alas 8 kag pagkatapos sa alas 8 alas 11 naman asa mo nang ila sini mga ka-K5 nga from time to time nga mga latest nga report, no? Pero kung ato natawon ang track and intensity forecast ng Typhoon Tino mga ka-K5 o kung siya sini nga international name is Kalmaigi, Kalmaigi o muna guro yung subong ang ngalan nga kuan man nga pungsod sang daw Asian na country nagahatag sini sa ngalan subong hindi na mo kaysa iba na bulos-bulos na mo kung anong country ang nagahatag sa pangalan sa na international name niya mga ka-K5 no mga naman Vietnam nga ngalan or kuan inang Thailand Kalmaigi sa man nga sini nga international name mga ka-K5 idiri sa aton niya ko pagsulod niya na nakasulod na sa SAPAR, no? Actually nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility pero ara pa sa kadagatan sang area mga ka-K5 sang inang Eastern Visayas. Halos ang kalabanan nga malabayan sini is daw ang unang first kunya kuno ya sini nga first landfall daw ara sa may area sang Dinagat Island. Lapit pagkatapos dira sa may Samar, no? Area sang Samar and ti sakop na sang Leyte mga ka-K5, no? And pagkatapos ti Macruz ini siya sa tunga sang pungsod sang Pilipinas, labayan niya ang area sang Cebu, labayan niya tong area sang Cebu, Negros Oriental, Negros Occidental, lapos diri sa Guimaras, Iloilo, Capiz, kag Aklan. Then malabay siya sa Puerto Princesa, Palawan, labi na gid sa may area sang Taytay, Palawan, gani sa mga taga Taytay, Palawan dira nga naga-monitor diri sa aton nga pagpangalagad. Biride, no, kag halong ika mo dira, no, kay malabay pa dira ang bagyo kag sa report natong nabaton. Daw dira malandfall na mada sa inyo da sa may area sang Taytay, Palawan.
And then siya magagwa na dayon sa pungsod mga daw ara na sa inadlaw sang bulan sang or sa inadlaw sang Webes. Mga ka-K5 inang Webes makagwa na siya sa Philippine Area of Responsibility ang ining bagyo nga si Tino. So diri sa aton Lunes ang gabi kay mga alas 3 karon sa kagahon. Kamo nagagwa nga report kay informasyon mga alas 3 karon sa kagahon daw diri na siya sa syudad sang Iloilo. Diri na sa aton sa Panay Island. Ang alas 3 karon sa kagahon sang Martes. Nga adlaw mga ka-K5 amo ni ang convey sa sining truck no. Mga ka-K5 sa tracking sa sining bagyo. Mga alas 3 ang kagahon karon daw mo ning sining pag landfall. Paglabay diri sa aton sa Iloilo. So ang pinakasentro sang mata magi sa area sa Banwa sang Uton, Gimbal. Subot siningon lapit makatama sa Iloilo City. Ang kay manting Uton mga ka-K5 rim lang ni sa lapit sa tupad sa Iloilo City mo. And ang Gimbal gid no. So amo ni nga mga lugar ang alagyan sang mata mga ka-K5 sang bagyo. May mga nagahambal ngayon niya basta ra kay sa tunga-tunga isang mata daw linong magani daw hindi kay maigo mo. Yung problema ning sa liko ang skili jabla kay ang kilid jamo ning perti ka kusog mo nging tiyog-tiyog bla. Basta nga sa mata ko na maplastaran ka kag maagyan ka sa mata nga porsyon sang sining bagyo. Malinong ni saya hindi ka gawa masyado makabatsyag sang perte nga pwersa sang hangin. Pero ang grabe nga pwersa ara sa libo sa ara sa palibot ya no sa palibot sang matabla. Amo nang pwersa kay man gatiyog ni sa mo do kangay sang buhawi bla no dako ang buhawi niyang kalimbawa sang bagyo mo. Kita mo nang buhawi nga daw nagatiyog-tiyog na do amo na sang sa tunga ya mata pertik tawhay. Linong-linong sa tunga niya. Pero ang sa palibot among pertik kabaskog man ka-K5 so amo ning bagyo. Amo na sa kadako galing kay kalapad sa sining nga malabayan. That's why malabot ya mga area sang inang Southern Luzon, malabot ya mga area sang Southern Northern Mindanao, mga ka-K5 no. So ipaidalom na sa mga signal nga ini mga ka-K5 ang ato sining nga mga lugar katulad sa Iloilo City, Iloilo Province, mga area sang Concepcion, Barotac, Mibo, Ahoy, Iloilo City, Anilao, Barotac Viejo, Leganes, Saraga, Dumangas, Banate, mamo ning mga lugar. And mga ka-K5 diri sa piyak sa may southern part of Iloilo, diri sa area sang Uton mga ka-K5, Uton, Gimbal, alagyan sang mata. So amo ni nga mga lugar. And ang Rua City, Capiz, Subong no. May ato na to gani sa may Banwa sang Panitan mga ka-K5 na daw sa Asapian. Ay Banwa sa Asapian nagkuan sila kutkot buho K5 Andre. Kumot sila buho sa dalumduta. Kag ginbutangan sang atop tapon dito sila nago sa dalumduta. Kung panangita maglabay ang bagyo. Ay perting kadlok na kay man nga kuan na siguro na dudla na bla na tila na. Sa sining ginatawag naton mga ka-K5 nga pag-agi sang bagyo dumduman sa bagyo Yolanda to nga. Pati ang imong pati kun ang itsura sa mga kahoy mga ka-K5 daging luso mo. So amo na mag-agi ang bagyo subong sang una gani nga si Chimpo daw medyo daw okay pa pero subong lain kay may bagyo na may ulan pa. Ang pagbanta sang ulan mga ka-K5 ang pinaka-grabe gid nga halos ang ginahatag nga information sang ato sining katapo sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kon pag-asa mga ka-K5 nga ang ang ulan di hamak nga mga ang puwersa sang ulan grabe. So amo na kun nga ang duha ang alandaman kag duha ang dapat halalungan sang aton nga mga pumuluyo nga kutob sang mga malabayan sang bagyo mga ka-K5 nga ang halalungan magluwas sa hangin ang puwerte nga ulan mga ka-K5 kay kita nyo kagayna sang hapon aring sang aga medyo mainit-init pa nga aton diri nga syudad kay sa bilog nga probinsya medyo mainit pa sa pag-amat-amat sang hapon mga ka-K5 sos di hamak nga puwerte na ang bubo sang ulan nga sa diin nakatuga na gani sang pagbaha-baha sa mga pila ka mga porsyon sang aton sining syudad kag mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo including ang pila ka mga lugar sa Panay Island katulad sang probinsya sang Capiz, probinsya sang Aklan
kag ang probinsya sang Antique. Madalahig na maigo man isang bagyo mga ka-K5 no sa tracking sa sining bagyo nga si Tino mga ka-K5. K5 News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo. So gani sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati standby kamo kay karon dugay pakigangutan manaton ang talatapan sang inang regional disaster or ang ang RDC mga ka-K5 no. Kay parang hibaluon naton kung ano ang mga pagpanghanda kag diri man sa aton sa may syudad sa Iloilo ano mga pagpanghanda karon sa aton diri sa may syudad sang Iloilo mga ka-K5 no ang Regional Disaster Risk Reduction Management Council Region 6 mga ka-K5 no? So standby kamo kay aton karon nga kwaon ang mga balita kag informasyon ang aton sining spokesperson sang RDRRMC 6 daw kilala ko man member man sa media sang una mga ka-K5 no si Maria Cristina Mayor ang spokesperson mga ka-K5 sang RDRRMC of the night kami ni sang una si Tina Tina Ilustrene mayor na gani kay nakapamana na gali si Tina Ilustrene mga ka-K5 siya ning aton nga inang spokesperson gali subong sang RDRRMC mga ka-K5 no so siya karon nato sini nga mangin kaupod diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 kay siya gali ang ara sa Office of the Civil Defense diri mga ka-K5 sa probinsya o sa may Rihi Region 6 Panay Island mga ka-K5 no. Standby kamo. Ay na kay makapagusto kami ni karong nga duwa istoryahanay kay andanay kami sini. Kagik min of the night sa radyo. Nang spokesperson si Tina Ilustrigli. May bana nagli mayor ng apelyido niya. Si Tina Ilustre Mayor mga K5 ang spokesperson karon sang Regional Disaster Risk Reduction Management Council o ano mga preparasyon mga K5 kay manti hindi lang ni kay siyudad sing Iloilo nga iguon sang bagyo nga ni kundi bilog nga Western Visayas ag Eastern Visayas mga K5 no makross ni sa mapa mong kita nyo ning mapa sa ato sining Pilipinas ang pungsod ta hindi mapa ta may Luzon Visayas kami daw nakaparte ni sa Luzon Visayas kag Mindanao sa tunga gisaya maagi sang una kalabanan dito na sa mga sa mga area lang sang Luzon, ilabi nigid sa mga pinakapunta nga porsyon sang Luzon. Dito na siya gagi, permi halos kalabanan. Isubong niya mga ka-K5, diri siya tunga magi. Lain pa kay malandfall gid. Kag ini siya ang ginpaidalom na sa inatawag naton nga inang tropical storm category, typhoon category mga ka-K5. Ining bagyo nga si Tino mga ka-K5. Kag tiam mo na karon subong gani ginakuha na siya no gina-consider na nga mabulubasko nga bagyo although nga may nagagwa karon na lang taon naton karon sa latest weather report sa aton nga Pag-asa Iloilo kasi pwede naman guro subong nga kay 500 no tabi tawag sa aton unahon tang Pag-asa Iloilo alas 8 naman subong nga gabi no kag and after this makahinunanon kita sa kay sa kay inang ato sining RDRRMC spokesperson mga ka-K5 po sa kay inang Tina Ilustre no mga ka-K5 si Maria Cristina Mayor Ilustre Mayor mga ka-K5 no? So standby kamo kay kuha naton ang latest weather report kamusta naton ang panahon kamusta ta si Bagyo Tino din subong sining ginapanglaslas na subong kay diri sa aton sa siyudad sa Iloilo ang informasyon magalaslas siya diri sa aton mga alas 3 karos kagahon subot silingon gamataman ta sa lapit mga ka-K5 gamataman sa palapit kag ari na siya sa sulod sang PARC on Philippine Area of Responsibility mga ka-K5. K5 News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo.
Amo ning aton nga ginakakulbaano kag buligan. Tanan kita pangamuyo lang kabalo kamo mga ka K5. Kabudlay man magpundar K5 Andre mo. Nakon mo na nakapundar ka na sa balay mo, nakapundar nila binigid ang aton nga mga mangunguma, nakatanom na sila nga mga pananom. Ang iban mga ka K5 na alanyon na lang ang ilang nga mga alanyon. Kag inang ang ilang nga mga kwanda nga mga pananom ibanda tigalani na subong September, October, November. Ang ibanda ginaani na, ang iban gani nagapatubo na sa mga bag-o nila nga mga siya kwan, nga mga pananom. Ang mga kauturan naton nga nagpundar sa mga balay nila, mga ka K5 no, nagkapatindog sa mga balay nila agyan karok bagyo. Iban mga pananom nila ginawa nila ka bulubunyag kag para panami sa mga tanom nila, mga prutas nila ginapang tanom, mga kunano pada nga mga kararuton nga ginapananom. Ilabayan lang gulpe mga ka K5 sang bagyo hindi gid manigar mga ka K5 nga may haliton gid siya. Yung aton ni number 1 nga pangamuyo no, kinanglan nga mangin safe ang aton nga mga pumuluyo, dapat ang kabuhi wala sa may madula nga kabuhi. Amo na pinakauna naton ginapangamuyo. Kay ang mga pananom, ang mga pagkabutang, kita pa man sa ulihi, ang importante ang kabuhi. Kaya ang kabuhi, ang mga ka-K5, isa lang ni. That's why dapat halong gigita sa aton nga mga kauturan dira. Latest nga balita sa syudad sa Iloilo, mayara na nga mga 100 ka mga individual or 1,000 gari no. May mga 1,000 na ka mga individual nga pinaka-importante gid nga pangsaylo sa mga evacuation center diri sa aton sa may syudad sa Iloilo, kay ini nga mga lugar nga ginaplastaran sila sini nga mga balay. Sila nga mga lugar is a flood prone area. Mga delikado nga sa mga baha, mga delikado sa tubig. Ang iban sinidiri ara sa mga kilis ang dagat kag sa mga kilis ang suba no? So ini sila ang ginpangamamat na nga ginpangsaylo, ginpangdala sa mga evacuation centers naton diri sa may syudad sa Iloilo. And ang iba naman mga ka K5 nagaulo aligmat lang sa mga lugar sa diin dira dapit ang pinakasintro gisang bagyo. Kinahanglan pamutang na kamo sa mga banting sa mga balay nyo. Dumduman ko sa una bagyo nitang dat ko de mga balok 2 siguro. Ang amon nga balay mga ka K5 ginutangan namon ka banting kayang kuan ang bagyo dito pakadto, like for example pakadto abi sa south no. Nagutang kami banting sa north para sa south para nga ikwano namon ni bugkusa ikwanan bla ano na nang ginahigtan pa kag iangot sa kahoy para nga kon tumbahon agyan sang bagyo di sa matumba. Sus bumalik ang bagyo Maria Hunes. No pariyo lang agin buligan pagid butong sang higot. So, dapat magbanting kamo palibot na lang nga daan. Bot siningon magtimbang butangan nyo sang banting para nga ang inyong nga mga balay kon parang litan mas mayo nga mas save naton. Kag kon ang inyong nga mga balay ara sa palibot sang kahoy, for example ang inyo sining nga mga balay, ang inyo abi nga balay na palibutan sang dagko nga mga kahoy, hindi na kamo daan da magtiner da sa inyo balay labi na kung lalabayan gid sang bagyo no, sa mga lugar nga sa din ang direksyon dira gid maagi ang bagyo mga ka K5 no. Kay sa mapa sang ato sining pungsod, ang mga sa mapa dira nakita dira nga ti ang ginbutangan sang kolor sang yellow bla mo na sang sa tunga amo na sang alagyan mga ka K5 sang bagyo no. Labi na gid ang mga nakabutang sang pula red alert amo na siya mga ka K5 ang hulugpaan sang bagyo. Dra malandfall ang bagyo so mga area sang Dinagat Island hasta pakadto sa Samar mga ka K5. Sa sini nga mga tiniyon, latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Pao nato ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa weather forecaster. Upo sa kay Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo sa latest nga weather report. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Standby. K5 News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead sir. Hello Engineer John Baron, go ahead sir. Hello sir, mayong gabi kag sa aton nga mga tagpalamati. Yes sir. Latest weather update naton sa adlaw sang Lunes, November 3, 2025. Based sa aton nga latest nga
update sa ginamonitor naton nga si Bagyong Tino. Inalang sa alas 7 ng gabi ang sentro sini nasa kalayo 95 kilometers southeast of Giwan, Eastern Samar. Maximum sustained winds nga kilabot 140 kilometers per hour malapit sa iyang sentro, kag gustiness nga pwede maglabot 170 kilometers per hour. Present movement niya is west-northwestward at 15 kilometers per hour, and we expect possible maglandfall na siya or magpalapit sa may Homonhon Island or Dinagat Island sa tubong nga gabi. And possible man nga magalandfall siya sa may Leyte or southern Leyte by tomorrow early morning. And after sina expect na naton nga mag-cross na siya sa may Visayas. Mag-cross siya sa may Visayas pakadto sa may northern Palawan from tomorrow until Wednesday early morning. And expect natin nga mag-exit siya sa Philippine Area of Responsibility by Thursday morning. That's November 6. Take note lang, wala tag na kulot ang possibility ang rapid intensification kasi din na possible nga mag-intensify pa ini siya sa isa ka super typhoon category. Sa subong naman in terms sa aton nga tropical cyclone wind signal, ang may mga areas kita sa may signal number 3 kag signal number 2. Ang mga areas nga under sa signal number 3 amo yang Guimaras, Iloilo, southern portion sang Capiz, amo yang Tapas, Mambusaw, Hamindan, Dumalag, Dumaraw, Partero, Dao, Panitan, Pontevedra, Sigma, President Rojas, Maayon, kag Pilar, kag ang central and southern portion sang Antique, Tubayat Poynier, Anini, Hamtik, San Jose, Sibalom, Belison, Patlongon, San Remigio, Valderrama, Bugasong, Tibiao, Lawan, and Barbasa. Signal number 2 naman ang the rest of Capiz, Aklan, and the rest of Antique, including ang Calaya Island. Muna itong latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates. And as always, stay tuned. Hello, sir. Hello, sir. Engineer John Baron, sir. Yes, sir. Inang mga karon sa gabi, mga more or less, mga oras siya ang report nga magalandfall sa may area sang Dinagat Island and Eastern Samar, Engineer John Baron? Well, sir, hindi na siguro mahatag ang exact time gid kung oras siya ang posible nga maglandfall or malabay sa either sa may ang Homonhon Island or Dinagat Islands, but we expect na sa subong nga gabi possible nga magalandfall siya. Then ang sa kaagahon nga ini siya kuni subong Lunes, no? So buwas mga kaagahon Martes malandfall, masagid expect siya maglandfall iwat sa may area sang Leyte. Posible, sir, posible maglandfall siya sa Leyte or southern Leyte by tomorrow early morning. Then after that, makross siya sa area sang Visayas, labi na sa may Western Visayas. Then malabay southern part gali sang sang Iloilo, dra sa maagi. Yes, sir, bali ang mag-cross siya sa may Visayas and northern Palawan starting tomorrow until Wednesday, and possibly, sir, nga diri siya sa may southern portion or southern part sang Panay maagi. Southern part sang Panay. So, amo to ang mga ginpaidalom sa signal number 3 ang Guimar. Ang Iloilo City, sir. Mataas ang bagyo sa dinggin maagi sa direct mag-cross siya sa may area sang Panay. Yes, sir. Well, kung nagtaon ko lang, sir, sa track niya, possibly, hindi naman siguro ma-confirm gid ang sir, ang exact na location niya, kay siyempre sa sige-sige ni sa update sa aton nga bulletin basi may mga changes kita sa aton nga track, no? Pero kung trison ta lang siguro sa linya ni nga sa iyang attack, posible sa may possible si Iloilo City, pero pwede pa ni maglain. Okay.
So pag landfall ya sa may area sang Leyte, may posibilidad nga magliwat pang alagyan niya kag may posibilidad nga lain pang malabayan niya. Pero hindi na ni sa maglayo gikatama nga kon ang tracking niya hindi na gid maglayo kag malabayan gid ya ang area sang Iloilo City kag mga pila ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. Yes, sir, posible na siya change pa ang iyang track, no? Pwede na siya mag-shift upwards, pwede na siya mag-shift downward, pero gamay na lang siguro ang iyang nga paglain sa iyang track based lang sa aton nga current nga konog probability. Pero despite sir, no, may mga changes kimata sa iyang track, pero dumalabay gini siya sa sa Panay. Visayas region So biskan hindi pa siya maglandfall, may expected na kita nga madamo nga na experiencean dire kag makusog ng uyok sa hangin. Hangin kag ulan. Yes, sir. Ang diri sa aton sa may Iloilo City ginalantaw kag ginakulban nga ato sini nga mga pumuluyo nga base kon siyempre malabay diri sa aton bisan sa babaw na sa hindi na ni siya daw ay na chance nga maglandfall pagkatapos nga maglandfall sa may area sang Dinagat Island and area sang Leyte, Engineer Jan Baron. Well, expect nato na bisan ma-cross siya sa may Visayas region So posible maagi pa siya sa Cebu, pwede pa siya mag-agi sa may Negros Island region and eventually diri sa aton sa may sa may Panay Island and makita taman sa naton sa forecast track naton sa bulletin kung makita naton ang linya nga may letter T. Do bisitahan niya gid ang kada island sa may Visayas nga region. So Bochilingon nga ma-experiencehan gid naton nga magluwas ang ulan, ma-experiencehan gid naton ini ang hangin. Yes, sir. Ulan gid kada hangin actually sa subong gani may gale warning na kita sa the entire province of Western Visayas. May may storm surge warning na kita sa every low-lying coastal areas. And in terms naman sa sa na-mention ko earlier sa wind signal naton sa subong may mga areas kita napaidalom sa signal number 3 including ang Iloilo City. Yes. And may mga portion mo kita nga under sa signal number 2. But we expect nga once covers ni si Bagyong Tino sa diri sa may Visayas kag magpalapit di and eventually maglandfall sa aton, possible makapasaka ta pa na siya sa signal number 4. In terms naman sa iya nga ulan sa subong may nakita no maging pagkuha nakita nga heavy rainfall forecast. Where we expect sa tomorrow possible ang up to above 200 millimeters nga accumulated rainfall diri sa aton sa Western Visayas. So ang kalimbawa sinasir nga daw ginabubo nga ginabubo nga tubig galin sa isa ka drum nga tubig nga ginabubo lang daw mo nang kalimbawa Well, we expect ang intensity niya is moderate to heavy with the times torrential, pero take note natin sir, ang accumulated na siya. So that doesn't mean pag dagdag sa aton nga ulan, maka-record tayo sa 200 millimeters na rainfall. Pero distributed na siya sa 24-hour nga time span. So ang gina-expectar naton nga ma-accumulate ang tubig bangod sang sige-sige nga ulan nga wala untat-untat within 24 hours or base maglabuot pa sa 2 kadlaw inang Engineer Jan Baron. Yes, sir. Actually, this November 5 may possible pa na mga pagulan. 4 and 5 actually expect natin may posible pang mga pagulan. So take note lang accumulated rainfall na siya, hindi na siya isang bagsak na ulan. Ang bagsak ko. Na-expectar naton sir nga mabatyagan sang mga taga Panay labi na sa mga taga Iloilo City kag mga pila ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo ka sa northern part or sa may southern part sang Iloilo pagkadto Antique mga mga inadlaw ini ma-expectar naton nga mabatyagan sa mga pumuluyong hangin kag ang sige-sige nga ulan.
Well, sa subong sir, kung manotice pa na ito, nag-inulan na sa Yes. sa Region 6. Medyo hindi pa manggawa todo. Ang aton so far na observe nga rainfall intensity is light to moderate with occasional heavy. So medyo hindi pa siya gawa taman gikatodo. In terms naman sa aton nga hangin, nagapabatsyag naman ang mapusog natin nga hangin. In fact, nasa may mga areas na kita nga na-mention ko earlier, signal number 3 and signal number 2 with the expectation of this cyclone wind signal to upgrade into signal number 4. And expect na natin, sir, magapadayo na siya hasta sa buwas. Actually, expect na gani siya, magapadayo na siya sa November 5. 4 5 yun actually ang ang peak sa aton nga in terms sa impact diri sa aton sa Western Visayas. So mga Thursday and Friday ginalantaw naton nga may posibilidad nga ara na sa mga area sang Mindanao, most especially daw ang target ton nga labayan niya daw mga area sang Taytay, Palawan ni Puerto Princesa ni Engineer John Baron. Yes sir, expect naton mag-traverse siya sa may Visayas region, do diri siya maagi sa may northern parts ng Palawan. So sa aton nga weather outlook, based sa aton nga weather outlook ang November 6 possible mag-start na improve ang aton nga weather. So matawag sa tropical cyclone bulletin sa November 6 possible diri na siya sa may West Philippine Sea or pwede ganay nakagawa na sa far. So nagamatamat naman siya papalayo sa aton region. Okay. So ang aton sini nga ekspektaron nga mabatyagan naton ng medyo mabulubaskog nga hangin mga ara na sa adlaw sang Martes kag Miyerkules nga adlaw diri sa aton ni sa Macruz sa area sang Panay daw kay bisitahon gid ang Panay Island, Engineer John Baron, sir. Yes sir, naton Martes kag Miyerkules. Pero actually sa subong gani ara naman check na ang ating hangin sabihin. Nakita sa ating So ining yes sir. So ining pagpabilin subong paidalom na sang pila ka mga porsyon sang mga kabanuhanan kag area sang Antique, Rojas kag diri sa aton sa Iloilo, Guimaras ginpaidalom na sa storm signal number 3. May tendency may posibilidad nga magapanaog pa ini siya or magapasaka pa ini sa signal number 4 depende sa sitwasyon kag may posibilidad sa kung ano ang matabo samtang nagapanakayon o nagapanglakaton ang ining bagyo nga city Engineer John Baron, sir. Well, given sir nga malabay siya sa sa aton nga region, pwede siya actually maglandfall sa aton nga region, then may high likelihood siya nga or most likely siguro ni maka-signal number 4 kita diri sa sa region 6. Ano kadako ang porsyento nga mangin isa siya ka super typhoon, Engineer John Baron? Well, hindi man siguro naton number nga 100% sir, pero may man siya, may good chance man siya nga develop siya sa isa ka super typhoon kung may matabo nga rapid intensification. So far sa subong ang iyang maximum sustained wind is 140 kilometers per hour. So kung lantaon ta sa previous natin nga bulletin 130 siya, nahimo siya 140. So nagamatamat actually slightly intensify ang iyang maximum sustained wind. Take note nato ng super typhoon nga criteria naton is dapat malabot siya is 185 kilometers or higher. So nagamatamad siya taas. So muna nga wala ta ginahulat ang possibility nga base mag-intensify pa ini siya kaysa ka super typhoon category if may matabo nga rapid intensification. Okay. So ano oras ang masunod naton nga weather bulletin, Engineer John Baron, sir? Yes sir, 3 hourly kita subong so ang ining bulletin nga gin pagbuwa naton is 8 PM, so next is 11 PM. Okay. Sige. With that, Engineer John Baron, thank you so much and inang halong kita tanan-tanan and God bless. Yes sir, thank you and salawat kaming gabi kag maghalong kita tanan. K5 News FM Bagyong Tino Update. K5 News FM Bantay Bagyo.
K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Mga ka-K5 na batian ng latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo upod sa kay Engineer John Baron. Latest weather report or latest weather update may kang tanan sa sining bagyong si Tino mga ka-K5 no. So ginalantaw no mga kaagahon dito pa siya gali sa may kwan, dito pa siya sa may Leyte no, pero subong yung gabi ang ini nga gabi hindi mapaktan kung ano nga mga inuras basta within tonight no. Subong nga gabi mismo magalandfall ini siya sa may area sang Dinagat Island, sa may part sang Eastern Samar mga ka-K5. Then after that pagkatapos siya landfall sa may Eastern Samar, madiretso ini siya sa kag landfall liwat no, gina-expectar nga landfall mga ka-K5 liwat sa may area sang Leyte. And after that matamat sa Cruz diri sa Panay ayaw sa may area sang Visayas area, magalabay pa rin siya dito sa may area sang Cebu. Kung hindi magliwat ang iya sining tracking or ang track and intensity forecast no sang typhoon nga si Tino, hindi magligwat mga ka-K5, ini siyang maglabay gidya sa aton diri, bisitahon niya gidya ang Visayas area, malabay siya sa Cebu, malabay sa Negros Occidental and Oriental, Negros Island region, and malabay siya sa part sang Guimaras, malabay siya sa part sang Iloilo province. Baka K5 pro laban-laban mga area sang inang southern part sang Iloilo, kag may mga portion sang northern part, Rojas City no. Roa City and mga pila ka mga kuano nga mga kabanwahanan nga na daw northern part sang Capiz. Mga K5 mga area sang Pilar no, mga area sang Pilar, Maayon, Pontevedra, mga amuna no, mga Sigma, Mambusaw, Tapas, ano pa inada ng Hamindan. Mga amo ni mga lugar sa second district no, nga part sang probinsya sang Capiz, amo ang labayan mga ka-K5 no, sa Pian, Dumaraw, Mambusaw, mga amo ni nga mga lugar ang labayan. That's why subong na paidalom ini sa signal number 3, tropical storm signal number 3 ang ini nga mga kabanwahanan sa parte sa Capiz. Antique naman mga ka-K5 may mga porsyon no, sa mga kabanwahan naman sa Antique nga malabayan and pila ka mga porsyon sa probinsya sang Aklan. Kag diri sa aton sa Iloilo, southern part sa Iloilo mga ka-K5, Uton, Gimbal, Miagao, San Joaquin, mga amo nga mga lugar, and of course Iloilo City. Iloilo City ginpaidalom sa storm signal number 3, subong na nga daan mga ka-K5. So mabatyaga na ang sige-sige ang pag-ulan-ulan lang taon naton, i-check naton na karon dugay-dugay ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa or ang latest nga situational report nagikan sa ato sining patrol karon dugay-dugay mga ka-K5. Pero antes sina standby kamo kay sa ato nga pagpanubalik, mangin kaupo na naton karon ang ato sining Regional Disaster Risk Reduction Management Office mga ka-K5 no, kay matay tayo isang porsyon nga commercial. Then after that balikon naton mga ka-K5 kag mangin kaupo naton ang spokesperson sang Regional Disaster Risk Reduction Management Council sang inang Office of Civil Defense mga ka-K5 pod sa kay Ma'am Maria Cristina Ilustre Mayor, spokesperson sang RDRRMC mga ka-K5. Standby kamo matala ko gamay lang gid nga porsyon sa mga commercials naton, then balik kita dugay-dugay diri sa ato sining nga pagpangara. Stay tuned naton nga mga tagparamati kay hatagan kamo namon sang update halos sa mga oras-oras nga mga tiempo subong hatagan kamo namon update sa ato sining nga bagyong Tino. K5 News FM Bagyong Tino Update. Ang mga balita ng inobatan ng builog ng iradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500 kag Mighty C, the alkaline base nga vitamin C.
ang Clinica DTX 500 mga ka-K5 ang the superior antioxidant kontra sa aton nga mga pamalatian, proteksyon ng aton kaugalingon. Kinanglan maginom kita sa mga maayo nga mga food supplement para magapabili nga healthy nga aton nga lawas. Kay bisan pigado lang ta basta importante healthy lawas ta daw manggaranon lagi ta gihapon. Because ladies and gentlemen, doctor says health is wealth. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpanamati. Inom na sang Clinica DTX 500 the superior antioxidant kag sang Mighty C the alkaline base nga vitamin C para sa mga nakilalain nga mga pamalating katulad sang diabetes, hypertension, high blood, cancer, tanang klase sa mga cancer katulad sang sarcoma cancer, ang prostate cancer, cervical cancer, breast cancer, lung cancer, colon cancer, kag iban pa nga mga cancer mga ka-K5. Tungod kay ang Clinica DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga pungga na pagtubo sa mga bukol sa lawas naton. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSU kundi sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga pakusog sa immune system capabilities sagud nga patyon man nakalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. Gani nyo na paghulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas naton. Proteksyonan ang aton kaugalingon Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang Clinica DTX 500 kag Mighty C ang produkto sang Clinica de Alternatibong Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Bakla nyo sa tanan nga mga butika, tanan nga mga Clinica de Alternatibong Medicina and Wellness Center. Aton nga oras alas 8:27. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, multiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural.
Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na parating sa bawat News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Oras naton karon nakarabot kita sa 32 minutos na ang nakaligad sa alas 8. Sining nga mga tinuon sa ato sining nga pangalagad, prober kita magkuha sang sitwasyon sa palibot sa aton sining nga syudad. Kamusta ta karon ang situationer or ang sitwasyon sa palibot sa syudad naton with K5 Kim Caluyo and K5 Aaron Lloyd Rifuyo sa sitwasyon sa mga kabarangayan naton diri sa syudad, no? And kun bala ang opisina sa ato sining CDRRMC, City Risk Reduction Management Office, mga ka-K5 ang ato sining anong preparasyon and magluwas sina may mga report kitang rabaton nga daw mayara na sang mga pila ka mga kauturan naton nga mga ginpang transfer na sa nagkalalain nga mga evacuation centers diri sa ato sa may syudad sa Iloilo bangod kay ini nga mga lugar mga ka-K5 ang gin-report kada mga muna ni sila nga mga lugar ang ili nga mga kauturan nato nag-ilistar sa mga flood prone areas, mga delikado nga mga lugar, no? Nga may posibilidad igoon sa nga tubig baha. May tendency nga mangin delikado ila sini nga kabuhi mga ka-K5, no? Kaya mga pinang transfer subong kag pinamutang anay sa ila sini nga tagsa ka mga kuano. Sa ila sini nga tagsa ka mga evacuation centers nga gin-provide sa ato sining city government and gin-deklarar ining wala sang klase so mugod sa subong adlaw hasta buwas pa ni, no? Daw wais ang klase hasta buwas kag ilang taon ta, no? Kung hasta sa Miyerkules nga adlaw kung wala gyapon sang klase kay man ang bagyo magapabilin diri sa aton sa syudad or sa may area bilog nga area sang Western Visayas Martes kag Miyerkules. Subong nga Lunes siya ti at tuto sa panlasa na subong sa may area mga ka-K5 sang Samar, Eastern Samar and Leyte, mga area sang Tacloban.
Damo man nga mga lugar sa unang yung dalasa gitutudo sang bagyo nga si Yolanda to. Which is damo-damo sa mga nagkalamatay dito bangod sa storm surge, no? And may ara kita maka K5 sang storm surge warning sa mga pila ka mga lugar diri sa aton sa may eastern kag western Visayas. Kag subuman sa Negros Island region bangod sang hangin nga dala sang sining bagyo nga si Tino. And magluwas sina mga ka-K5 ang rainfall, ang heavy rain nga sa diin ang ulan ang nag-amat-amat nga tupa, sige-sige nga tupa mga ka-K5, no? Diri sa aton sa bilog nga western Visayas, pila ka mga lugar, mas especially diri sa aton sa Iloilo City, kay isa sa mga lugar nga gindeklara kag ginpaidalom sa storm signal number 3 ang syudad sa Iloilo mga ka-K5. So muna nga to sini nga preparahan kay magluwas sa sige-sige nga pag-ulan ni subong adlaw hasta buwas kag hasta sa Miyerkules, at may posibilidad nga hasta pagani guro sa Webes nga ulan mga ka-K5, no? Hasta ang hangin aton sini nga babatyagan ang hangin amat-amat mga ka-K5 diri sa aton sa bilog nga area sang western Visayas, mas especially diri sa aton mga ka-K5 sa may syudad sa Iloilo. So muna nga to sini nga preparahan mga ka-K5. K5 News FM. Pantay Bagyo. Pantay Bagyo. Bantayan sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati kay mga alas 11 karon maghahatag na maliwat sang inang latest weather update ang ato sini nga Pag-asa Iloilo para mabalaan tara maliwat kung kamusta na si bagyo ko sa diina. Nakalandfall na bala siya kay ining nga gabi ang ginakuan mong gina-expectar. Kay ining nga gabi landfall ang bagyo nga si Tino dito sa may eastern Samar. Mga ka-K5 labi nang ginatawag nila diri nga inang Dinagat Island. Pagkatapos may isa pagid ka ekspektasyon nga magalandfall sa liwat sa may area naman sang sang Leyte. Sa diin ti Tacloban ni mga dira man nga area, no, sa Leyte. Subong man mga area sang Eastern Visayas, no? Then after that makross ini siya sa Visayas area, Western Visayas naman diba? Ay goon niya, no? Halin sa Negros Island region o halin sa Cebu. Malabay sa area sang Cebu, malapos sa inang Negros Island region. And malapos sa portion sang kung sundon mo ang track, no, mga ka-K5, no. So sa subong nga mga tiniyon kung naton karon ang spokesperson sang Regional Disaster Risk Reduction Management Office, mga ka-K5 upod sa spokesperson sang aton sining opisina sang Civil Defense, mga ka-K5 with Ma'am Maria Cristina Mayor. Ang pagkilala ko ni sa una siya sa dalaga pa sa City na Ilustrimo. Mga ka-K5, upod naton karon sa piyak kalinya mga ka-K5 diri sa atong opisina sang Regional Disaster Risk Reduction Management Council or Office. Upod naton ang spokesperson si Ma'am Maria Cristina Mayor. Ma'am Maria Cristina Mayor, good evening. Si ka-K5 June Kapulot. Mayong gabi, ma'am. Yes, mayong gabi ka K5 June. Kag maayong gabi, ma'am, sa imo pinalaga mga tagpanamatikad kamalanaw. Yes, ma'am, no. Una na mamangkot kita, no, kay sa palabos ining may nagakuan na nagsulod ng sa Philippine Area of Responsibility ng bagyo kag siyempre ang target sang bagyo, no, magalabay gid daw mamasyar gid sa diri sa aton sa may area sang Western Visayas, ilabi na sa Panay Island. Ano karon ang preparasyon, no, sang Office of Civil Defense, Ma'am Maria Cristina Mayor, ma'am? Yes, no, that's right. Kay 5 June, no, in-expect natin anytime tonight as kabuwas sa kagahon mag-cross o kung magalandfall na ang bagyo dito sa may Eastern Visayas, kagbuwas ang ginalantaw din natin ang pagtupa sang bagyo dito sa may isla sang Panay. So as early as kahapon, nag-convene na sang pre-disaster risk
risk assessment, scenario building ang RDRRMC sa pagpangunan ni OCD6 Director Raul Fernandez, agud nga ipaidalom sa red alert status ang RDRRMC Operation Center naton. Ano bala ang buot silingon sining heightened ang aton nga coordination sa aton iban nga mga agencies, especially sa mga response clusters naton, mga uniform services naton, kag sa mga technical government agencies naton kasubong sang Pag-asa, NGB, DOH, kag iban pa. Sa karon nagpagawa na sang mando si Director Fernandez kung sabihin aside sa pagpaidalom sa red alert status, ging patigayon gimando niya ang preemptive evacuation as early as kahapon, especially sa mga island barangay sa Western Visayas, sinatipan sa mga barangay dito sa may Northern Iloilo, no? Carles, Concepcion, Estancia. Same man sa mga island barangay sa Guimaras, kung sabihin Kaginat, nasugura na ini, as well as mga barangays along the coastal areas, especially in Southern Iloilo, Antique, Capiz, and Aklan. So, amo gina siyang numero 1, no? K5 June naging mando niya ang preemptive evacuation, and in fact, kadamo na subong sa ulo natin ng mga evacuation centers sa mga nag-preemptively evacuate. Manduan niya man ini ang iban nga mga response agencies na mag-preposition sa mga assets. For example, ang DPWH, may ara sila sa heavy equipment dito sa Antique, Northern Aklan, and Southern Iloilo para in kaso nga magluntad ang landslide because ng pag-ulan, sila yun na clear. Okay, daligid lang, no? Ma'am, okay, daligid lang. Mga ka-K5, no? Nautod ang linya ni Ma'am Maria Cristina Mayor. Ato sining spokesperson sa RDRRMC Region 6, no? Mga ka-K5, nadaligid lang kay tawagan taliwat, no? Kaya daw nautod ang linya niya, medyo mahina-hina abi ang signal niya. Mga ka-K5, nadaligid lang, ma'am, ha? I'm sorry, no? Kay medyo nautod ang linya ni mo sa sining mga tinion. Kay para nga may arana si ma'am. Okay, sa liwat, no? Inang Ma'am Maria Cristina Mayor, I'm sorry, no? Medyo nautod kita sa linya, medyo may hinahinay mo silang signal. Go ahead, liwat, ma'am. Yes, no. So una to, no, ginmando ang preemptive evacuation, ikaduha ginmando niya man ang coordination with other agencies. For example, ang DPWH nagpahamtang sang heavy equipment nila sa Southern Iloilo, Antique, and Northern Aklan. In kaso nga may magluntad nga landslide, respondihan di nila yun kag ma-clear ang ating mga national highways. And at the same time, nagpagawa kita sa travel advisories. Nag-coordinate kita with LTO and the LTFRB para nga temporarily masuspend ang biyahe. Sang sining mga bus bala naton na K5 June, kag sang mga trucks naton nga nagakinahanglan nga magbiyahe using ports naton to Dumangas. For example, sa Dumangas, sa Malay, kag iban pagid nga mga ports naton nga naga-carry sang pasahero to other regions. So this is a concerted effort na Region 6, 7, 8 nag-suspend sang land travel, especially sa mga dagko nga mga buses para malimitahan ang mga stranded passengers naton. Pero subong may ara kita recorded, gamay ini siya kung ikumpara sa iban nga mga bagyo. Pero the needs ng sining mga pasahero natugunan man sa DSWD nga nagapanghatag sang meals, kag at the same time ang DSWD may mga na-preposition man nga mga goods sa tanan nga banwa sa Western Visayas agud ipanagtag sa mga affected population in case the need arise. I see. So bochilingon nga sa preparasyon sang opisina sang Office of Civil Defense sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council, inang bastante kita sa kung ano man ang mga kinahanglanon for emergency sa ato sini nga mga pumuruyot diri sa bilog nga Western Visayas, most especially sa Panay Island, Ma'am Maria Cristina Mayor. Actually sa level ng RDRRMC napreparar ta na kung ano ang pwede naton nga mapreparar. But we can never really expect kung ano ang mangin epekto sa sining bagyo. That is why nga the maximum preparation ginapatigayon na naton para at least ma-minimize balang casualties kag ma-minimize ini ang effect niya. Kay man kay K5 June kadakpo na sang lesson learned naton, kay kadamo bisang naghambal nga kuno overkill ang mga preparations naton, pero panumdumo naton nga history would tell us nga bisan ano naton ka preparar
malusot kag malusot kini na siya nga casualties, especially nga ang ini nga bagyo si typhoon na sa karon mo, ang iya nga track, na forecast track, as earlier reported by Pag-asa, is similar to that of Typhoon Yolanda in 2013 Yes. and of Typhoon Odette in December 2021. Okay. Go ahead, ma'am. Okay, daligid lang, no? Yes. Sige, Yes. sige. Although, Yes, ma'am. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. although hindi kasing baskog, pero ang agi niya is same as with Typhoon Yolanda and Typhoon Odette. Bisa ko way man ay problema bisa kung bisan maghambal pag kita nga overkill ang ato sini nga preparasyon, mas mayo nga may preparasyon sa wala mong kay isang nagligad to kulang kita sa preparasyon nanto kundi kaluluoy kita aton daw halos nagsala kita kuno himuon ta tungod kay kulang kita sa preparasyon. Subong niya bisan mag-overkill ang preparasyon, importante may preparasyon ma'am Tina. Yes, good no. That's right, kay K5 June, no? Kay especially ang bagyo, bisa ng Pag-asa naghahambal. Agi ang bagyo. Okay, daligid lang, no? Dula-dula signal ni Ma'am Christina Mayorman. Okay, daligid lang mga ka-K5 kay ang signal ni Ma'am Christina Mayor medyo mahina-hina, no? Fluctuate ang signal ni Ma'am Christina Mayor. At least ang preparasyon sa ato sining Regional Disaster Risk Management Council mga ka-K5 ang preparado do halos bastante gila subundo kumpleto and ang nami sini kay kumpleto sa koordinasyon, no, sa mga government agencies nga kinanglanon kag among importante nga magatiglawas ko sa tion sa mga emerhensya bla. Go ahead, Ma'am Tina. Yes, that's right to K5 June, no. In fact, subong ang aton nga RRMC kay kumo nga naka-red alert status, may mga duty detailed personnel dito from the different uniform services, including ang Philippine Coast Guard naton, ang Philippine National Police, ang Philippine Army, kag ang Bureau of Fire Protection. At the same time, may naga-duty dito nga technical personnel from Mines and Geosciences Bureau para magbantay sa mga landslides, Department of Agriculture for the damage to agriculture, DSWD, DPWH, kag DepEd. So, tanan well represented ini siya sa aton nga operation center para in kaso nga may information, may data kita nga kinahanglan, isa lang ang aton nga pangayuan kag sila nang bahala nga mag-coordinate sa ilang mother agencies. Sa aton nga operation center subong ni 24 hours may tawo kag may mga naga-duty para in kaso por kaso may mga gusto nga magpanawag, gusto may pangayo sang bulig or kinahanglanon gidang for emergency, may may makatawag kag may makasabat sa mga kinahanglanon sa ato sini nga mga pumuluyo, Ma'am Tina. Yes, no, sa karon nga ginbatak ang red alert status 24/7 ang operations ang aton nga emergency operation center with duty detail from other agency, but even during normal conditions, bisan wala kita sang bagyo o kung wala kita sang emerhensya ang ginapangatubang, ang aton nga operation center sang RDRRMC 24/7 ang operation sina K5 June. Yes, may mga records na kamo dira subong ma'am nga ginauyatan kon mga pila na kabilog nga mga evacuation or mga mga inang evacuees ang ginpang butang sa mga evacuation centers and kung ano nga mga lugar ang mga nakita naton nga daw amo na ni ang mga naapektuhan sang tubig baha kag may posibilidad nga o may mga nagkalaguba ng mga balay agi sang storm surge o kon sa mga paglaslas sang tubig sa kilid sang dagat la, Ma'am Tina. Well, may data kita din ginauyatan, no? This is the initial report pa lang as of 4 p.m. this afternoon, November 3. So wala pa kita diri sang nadala nga affected population na K5 June kay Okay. Light to moderate rains pa lang ang nabatsyaga naton na bilog nga adlaw. At the same time ang storm surge warning naton 1 pa lang, meaning less than 1 meter ang height sang aton bagyo, so do gamay pa lang ginalantaw naton o wala pa sang ginalantaw naton nga damage. But
because ang ato nga kampanya for preemptive evacuation naglabot na tanan sa 3,983 families o kung 12,534 ka mga individuals ang natigayon nga ma-evacuate. Preemptive evacuation sa nagkasari-sari nga evacuation center sa bilog nga Western Visayas. Particular diring pinakadamo nga nagsulod nga data halin sa probinsya sang Capiz kung sa diin 3,661 families or 11,373 individuals gid ang nakasulod. Sa ilang mga evacuation centers, kinasundan sang Guimaras, particularly sa mga island barangays ng Sibunag, naglabot sa 786 ka mga persona ang ginpatabok pahadto sa mainland. Samtang sa may Iloilo, pulo pa lang din ang na-record naton, pero gi-expectar naton nga madako ini siya because may cut-off kagina ang iban, wala nakasulod ang data. And at the same time, sa may Aklan, may ara man sang mga preemptively evacuate. So wala pa diri nakasulod man ang iya ka Antique, but gina-expect naton nga as the night deepens, may ara kita sang pagdako sang aton nga affected papin o kung sang aton nga preemptively evacuated ka K5 June. Okay. So ano karon ang mensahe no sang RDRRMC no, although nga ara kamo pirmi natural kay manti ang inyo sining obligasyon na amo ang pagserbisyo sa aton nga mga pumuruyo mo sa especially sa emergency, pero mas nami gin may mga preemptive measures nga ginahatag man nga mensahe nga ato sini nga taga RDRRMC para mabalaan mas ato sini nga mga pumuruyo, Ma'am Tina. Yes, no, sa aton lang ang mga tagpalamati, buligan tang aton nga mga responder sa pagbantay sa kalinong katawhay kag safety sang aton nga mga komunidad. Kung wala man lang kita sa importante nga kagtuan, siguraduhon naton nga ara lang kita sa aton panimalay, hindi kita sagad lagaw, basi makagtu pa to sa tianggi, masulay pa sa ulan, mamasyarto sa kung diin. Tinir kita sa balay ta, bulig kita sa bantay sang panahon, magpamati sa mga weather advisories from official channels, and at the same time, isiguraduhon naton nga preparado ang aton nga mga emergency preparedness kits sa sulod sa aton balay. Kaya kita sa ginatawag naton nga emergency go bags, may mga pagkaon, tubig, importante nga dokumento, mga bulong dira, flashlight, radyo, power banks kag ang means of communication inyong mga cellphone o kung mas may mga handheld radios kamo dira. Tinir sa balay, bulig sa pagbantay sa aton nga komunidad. Let us help you by staying at home. And of course, aton gid panumdumon nga ang preparasyon nag-start sa aton because as we always say, ligtas ang bayan kung handa ang mamamayan. Okay. With that, Ma'am Maria Cristina Illustre Mayor, na. Thank you so much, kid. And inang from time to time, no, magakuha kita sang update dira sa imo sining office, no, ilabi na gid sa office sang Civil Defense. Ma'am Tina Illustre, thank you so much and good evening sa liwan. Madamo man nga salamat kay K5 June, kag madamo man salamat sa inyo tanan. K5 News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo. K5 News FM. Bagyong Tino. Bagyong Tino. Update. K5 Night Watch. June Alojado. Kapulo. Okay, so mga ka-K5 na batian na nga to sining interview, no? Kag ang preparasyon sa RDRRMC diri sa bilog nga Western Visayas, no, sakop na ni bilog nga Region 6 and Panay Island, no. Kaya ang sakop sa Region 6 subong Panay Island naman ang Negros Island region niya ti separate na sila. Sa probinsya sang Capiz amo pinakadamo karon sang evacuation or mga evacuees. Nagalabot sa mga masubra sa 11,000 tanan ka mga kwan. 11,000 ka mga tawo, 11,000 ka mga individuals. Mga 3,000 ka mga pamilya. Ang mga nagkalakwan na, mga nagsalaylo na ang sa Guimaras, no, damo-damo man kay mga naga-ilistar bla sa isla. Balo kamo may mga isla yang probinsya sa Guimaras mo. Para nga sigurado na lang pinanguha sila to sa probinsya o sa may ila sila nga isla. Lagin pakadto anay sa mainland, no, sa probinsya sa Guimaras para may kasiguruhan mga ka-K5 ang safety sa aton nga mga pumuluyo. Ang probinsya sang Capiz, damo-damo na nga daan to mga pinangsaylog yung pangbutang anay sa mga evacuation centers. Kaya kung madumduman sa aton nga mga tagpalamati, habagat lang ganitong nagbubo sila nga ulan sa nagligad nga mga sinimana, inbaha na to sila yas bilog. Damo-damo na sila to, may mga nagkalamatay na ganito. Di ba? May isa pa ka-vlogger ganito patay to kay 5 Andre, di ba? So, siguro pirting kulba na.
bago lang to sila ging katuan sang opisina sang DSWD, mga ka-K5 para nga magpangbulig. May mga ginapang hatag na itong mga bulig sila sa mga nakalabiktima. Subong, ari na naman, agyo naman sila luwas ang bagyo. Mga pila ka mga porsyon sa mga taga-probinsya sang kapisto sa mga kabanwahan niya daan. Paidalom ito sa may signal number 3. So, amo ni mga ka-K5, nga damo to ya sa mga evacuees. Subong o mga nagpangsaylo anay sa mga temporaryo nila nga mga ilistaran to sa mga sa mga public buildings, mga public school buildings, mga evacuation center, mga gym. Nga ginapangbutangan sila anay temporaryo bangod sang sining para abuton nga bagyo mga ka-K5 magluwas sini isang puwerte nga ulan nga amo ang makatugas ang pagbaha sa aton nga mga kabaranggayan kag sa mga kabanwahanan diri sa bilog naton sa may Panay Island mga ka-K5. Diri sa aton pulo pa lang di ang Antiki way pa man ganito sa mga nakuha ng informasyon no. Kag wala pa nakasulang data sa Antiki sa opisina sang RDRRMC mga ka-K5. May na kay mahapos ni kontakon ng RDRRMC subong kay si Tina Ilustri Mayor Glingara da nga spokesperson. Mga ka-K5 no. Isa man siya ka miyembro sang media sang una nga subong ara na sa opisina sang sa Office of Civil Defense mga ka-K5. So mayo very good. At least makadirekta kita nga makatawag siya kang makakuha sang informasyon mga ka-K5. Then sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati standby kamo. Kay sa ato sini nga pagpanumbalik o check na nato ang sitwasyon sa palibot sang syudad ta. Po sa aton nga patrol, duwa naton karon ka patrol ara nagahulag-hulag ha. Di lang kay isa ka patrol, duwa subong ka patrol. Amo ang nagahulag-hulag sa bilog nga Western Visayas, most especially sa Panay Island. From time to time ang isa ka patrol ara sa out of town. Ang isa ka patrol ari sa syudad sa Iloilo. May kay kondento mga dagko nga mga balita ka kondento mga emerhensya. Mga ka K5 maka-responder patrol sang K5 News FM Iloilo. So duwa ka mga patrol karon ang magalibot sa bilog nga probinsya kag bilog nga Western Visayas, Panay Island. Liboton sang ato sini nga duha ka mga patrol mga ka K5 kag magluwas sina kun may mga pila pa karon ka mga dalagko man nga mga balita nga do medyo hindi na malabot sang patrol ara ang mga salakyan sang mga angkurman makadto man to malibot man. Mga angkurman niya malibot man ako malibot man. Ako pa. Kung hindi ko angkurman ti ako naman ma-reporter Kay Bandre no. Basta mga amon nga mga bagay mga ka-K5 kinanglan nato ni bululigan kay man amon importante kinanglanon ng voluntaryo sini dire para nga magbulig sa ato sini nga mga kauturan bangod sa sining mga emerhensya katulad sini mga ka-K5 no. So ganin standby kamo ha kay dugay check naton patrol naton ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo dire sa ato sini nga pagpangalaga. Ang mga balita ngayon na bata ng builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika D3 Bio, antiviral, antibacterial specialist. Mga ka-K5, nag-start ka bala sa mga balahaon ng mga lugar, paborito nga balayan sang lamok, taas blalagnat mo, may kaupod nga mga sakit sang ulo kag pagsuka pananakit sa kalawasan. Ay naobserbahan mo may mga pula nga mga rashes nga tubo sa imong guya kag dughan. Ay sos may posibilidad nga ikaw ginigo na sang dengue mga ka-K5. Gani mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio isa ka super food supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil nga kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties labi na gid batok sa mga virus katulad sang dengue. Ang medium chain triglycerides mga ka-K5 nga sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio gina-consider kag ginahimo sa ato sining nga lawas into monoglycerides kag isa na diri ang monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka epektibo ka pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio nga pinagi sa MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas nga sa diin isa ini siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kun na dengue ka. And ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation
segregation ka nagabunig man agud malikaw sa lawas naton sa bleeding kung naipiktar ka na sang dengue. Tinuan ang aton nga usaran sa palibot mga ka-K5 para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Kinanglan likawan naton nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag mag-D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 8:59. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komento. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Bisan inon mo na ang away pa nakamahaw sa agay di magkapto si Putsan. Kag siyempre may aramansan, may isip! Sigo sa! Tapor! Kami ka mga tulog ka marado ha? Hindi ka naman tulog ka na. 1, 2, 3, go! This time pa rin sa konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sasayaw ang last mo na lugbo. Gabi. Wow! Gabi! Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. And of
News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras aton karon nakalabor kita sa 5 minutos na nakadigad sa alas 9. Ato sila nga pagpangalagad this time, check naton ang sitwasyon sa palibot sa siyudad Subong. May mga pila na ka mga ginpanglantaw karon kay panglibutan sa ato sila nga patrol. Ang may evacuation center kakamustahon kung kamusta ang sitwasyon sa ato sila nga mga evacuation centers. Amo ni mga ginatutukan karon sa ato sila nga patrol para makita kag malantaw gid kung ano sitwasyon nila bla. On ano ang ila sining pangabuhi. Ang ginatawag naton bla mga K5 comfort zone nimo bla. Kung ara kay si mga balay komportable kaya maghulag mo. Pag gusto kaya kuno imuon mo. Kung ara kay balay mo, pag gusto ka no imuon mo, bahala da kung magtulog kada magsikaka kada magsikungkong kada kung ara kay balay mo. Pero kung ara kay sa mga evacuation center, siyempre damo mo upo da. Damo ka mo dira mga mga inang katupad, mga kaupod sa sulod sa evacuation center, sari-sari nga pamilya, sari-sari nga tawo. Pagtulog ka na karoon ng imo, sini nga daw na andan ka kung magtulog, yaga sini kangkang kay mo na kulabi kung babae ka. Natulog kay mo na kasi kangkang, na andan mo yung magtulog, kaga si kangkang, timano ka da. Nakaka-K5, no? So muna bala ang ginatawag naton nga mas komportable, kaya kunara kasi mo balay mo. So, check naton ang ato sining patrol nagalibot karon sa mga pila ka mga lugar diri sa syudad Singloy, labi na sa mga evacuation centers naton diri. And iban pagid nga mga kabaranggayan nga ginasulod na sang tubig baha tungod sang sige-sige nga pag-ulan sa Subo nga mga tiniyon. K5 Kim Kaluyo sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo. K5 Kim, go ahead. Amat-amat na K5 June nga nagadamo ang mga evacuees sa pila ka mga kabarangayan diri no sa may syudad sang Iloilo. Actually, ang ginpanglibot naton kay na District of Molo, District of Arevalo, kita Subong ka K5 June. As of ang pagtupa sang ulan, Subong no naga pulo pa naliti lang bala ka K5 June. Kag no mambal mula kalmado kay medyo mapulo pa ang aton sining mabatyagan Subong no kun diri ka sagwa ka K5 June. And actually, nagalibot ang pila ka mga opisyales ang nagkarain-lain diri nga mga barangay sa mga natumod o kung identified nga mga high-risk areas diri sa Iloilo City. Kaya kung madumduman, nag-issue kay na no, nasang executive order sa Mayor Isa Treñas wherein nagmando sa mandatory nga preemptive evacuation sa tanan nga mga barangays nga natumod bilang mga high-risk areas sa K5 June. Galing kay somehow no, ang isa sa mga challenges nga ginapangatubang sa aton sa mga opisyales, medyo mabulubudlay i-convince ang mga pumuluyo nga mag-evacuate. Ang normal amo na gani mabudlay mag-convince sila nga minsan ilok mo na ito sa evacuation center kay mo ni moto kay nga isa sa mga rason sang mga panimalay nga sila nila mas komportable sila kunara sila nga balay panghulag-hulag nila makapagusto sila. Ikaduha, may mga ginaulikdan na sila nga mga kung anong mga gamit na sila nga balay kag mga kasapatan pa nila dahil mga sagod lang mga sapat da kay 5 Kim. Just like there is Arevalo K5 June no, sa may Kalaparan, ang iban diri kay ang palangabuyan nila no, ang pagpangisda. So may mga sakayan sila ka K5 June nga ginaulikdan basi la madala no sang tubig balod. Actually, ugaling niya on the part naman sa mga barangay officials naton, ginabalikdan nila kay especially gina-expect mo karon sa kaagahon mga around 2 AM and karon no mga sumugod last 2 karon sa kaagahon. Posible no nga mabatyagan nato ng makusog na yang pagtupa sang pag-ulan-ulan.
That is why kag hangin gid mata-mata na hangin. Ang Leyte lapit lang na sa aton mo. Eastern Visayas sila, Western Visayas kita. Okay, 5 Kim. Yes, K5 John, no? Kay especially sa dagat, sa mga coastal areas naton, damo ba sa mga lagkuan ng mga kahoy nga nagatupa no sa mga panimalay considering nga iban pala ng mga balay K5 John sa mga coastal areas kita mo na nakapatong ran dumay poste lang ka K5 John no kag sa babawang ilay ang balay git ka K5 John. Kung maigo sa mga lagko ang mga troso mga karalupog gina nga mga balay na magklausmod na. Amo git ka K5 John no pero this time para mahatag ko sa imo direkta niya si Kagawad Rodrigo Montaño base parinti kag 5 John no diri subong kay actually ga-facilitate sila sa mga evacuees diri sa may Kalaparan Arevalo. Kalaparan okay. Kag 5 John yari si Honorable Rodrigo Montaño. Kagawad mayong gabi. Mayong gabi ka K5 no. Mayong gabi sa pamuluyo sang barangay Kalaparan. Yes, Kagawad no. Kamusta ang sitwasyon niyo na subong sa barangay kay siyempre hindi malikawan no ara kamo sa coastal area damo pumuluyo kita nga nagailistar di sa makilis ang dagat Kagawad. Yes no actually tuig-tuig gina-experience naman sa aton diri nga mapumuluyo so ang barangay ang barangay disaster risk reduction management office nga gabi pa-gate sa aton yung mga evacuation center, evacuation area sa taga-zona, kag may mga designated kita nga barangay officials kag mga personnel dira nga may mo nila nga dalaganan in kaso por kaso nga hindi na ma-tolerate ang sitwasyon katipay. Akon pananglita no magbubo gid ang ulan kag daw may kayman may ara kita ang kuan no ang Pag-asa mismo nagpagwa na sang inang warning sa ginatawag naton nga storm surge no warning kag ginalantaw nga may posibilidad mga buwas sa kaagahon hasta sa bilog nga adlaw sang Martes kag Miyerkules daw dirigid magalabay ang bagyo sa aton most especially sa Iloilo City. That's why ginpaidalom na kita gani sa signal number 3. Ang ining mga pumuluyo naton makonbinser naton nga mapahalin anay da for the meantime sa may kilid sang dagat kag mapasaylo sa aton nga mga evacuation center Kagawad. Yes no actually ning na sila natagaan na sila sa public sang information dissemination kag ang ginapasiguro Manila sa aton dire sa mga barangay officials nga himuson lang anay nila mga gamit especially nga aton dira nga mga fisher folks kag ang aton dira nga gapangisda man sa kilid sang suba nga from time to time evacuate sila ka K5. Anong sitwasyon nila subong Kagawad na sa mga kilid sang dagat subong ang iban ara pa sa mga balay nila subong kag ang sitwasyon dira sa inyo nga barangay subong kamusta ang kilid sang dagat sa inyo sa nga pagmonitor subong? So para subnaw no ang dagat subong ang manubo ang level sa tubig kag wala pa sang lagko nga balod kag malapad pa ang unasan lantawon karon sini mga kagahon no kiti kami diri sa mga barangay official wala gauntat sa pagmonitor diri especially sa kilid sang suba ug baybay. Like for example, may mga emergency kita nga makinanglanon dira no mga pumuluyo naton, may mga ginahatag na kamo nga mga emergency contact numbers para nga makatawag sila anytime sa aton nga barangay no, coordination upod sa CDRRMO para nga kag may mga naka-standby nga mga pila ka mga kauturan naton nga mga volunteers no katulad sa mga rescue volunteers naton Kagawad Montaño sir. Yes sir no ara activated na ng aton dira nga Barangay Disaster Reduction Management Council kag ang aton dira ang mga force multiplier, emergency responders kag ang aton dira nga mga tanod para ma-secure man sa mga panimalay sa aton nga mga evacuation na nakilabilin dito sa igatong subak sa baybay kag ang aton diri nga mga daycare center, elementary kag high school na open naman para nga in kaso por kaso magdamo ang aton nga evacuees makiter initaran sila para matagaan sa ang temporaryo nga maila nga matulugan o kung mapasilungan ka K5. As of now, mga pila ka bilog ang inyong mga evacuees dira sa inyong kuan o kag diin nyo ginbutang subong temporaryo naton nga evacuation center Kagawad Montaño sir. So diri na sila naton ginpadirekta mismo sa aton nga barangay covered court no ang aton diri nga main nga evacuation center. So para mayara kita subong nga mga siyam na kapamilya kag mga
malabot na ni sila sa mga 20 to 30 ka individuals. How about sa ilang nga mga turulugan dira na may may mga provided sila nga mga turulugan and ang ila bala nga daw kwando medyo kulo komportable masala kay manti mas lain gid kunara ka sa balay mo kay komportable kay mo yung magtulog kung maghulag-hulag bala kagawad Montaño. Yes sir, no. Ang diri ang aton vaccination center kompleto manini may mga folding beds din ang provide ang baton nga mga barangay officials. Kagang CR naton nara naman da kagang may mga lulutuan man di sila nga i-provide pa man kag hopefully nga madugangan ang ilang sleeping kit kagang kitchen kit ni sang aton nga DSWD kung mabalidate na tanan ng aton nga mga evacuees dire. Okay, no. So sa ilang nga mga hygiene nila no kinanglanon comfort room okay man daw kuan man maka hulag-hulag man sila mayo da kag hindi man sila maginutok dara kun kinanglanon gid ang comfort room nila dira sa aton nga evacuation center kagawad Montaño. Yes sir, no, may duwa ta di ka comfort room nga functionable nga para sa aton nga babae kag lalaki kay sa aton dira ang mga LGBTQ mayara gid man sama-damat ma-providean nga sila sang nagakaigo gid nga nga social services dire sa bilikam sa mga evacuees naton. Ate very good ang ang tubig nila kina importante tubig ilabi na mga ilimnon lang nga tubig bla niyo kagawad. Yes, pasalamat man kita no sa aton dire nga mga concerned citizen nga naga-provide sa mga libre nga drinking water kag aton dire nga mga portable water nga may mo nila ma-usar sa pagpanghugas sa pagpanlimpyo sa ilang mga kunano pa ang ilang himuon sa ilang kalawasan kag gidayon sa pagkaon siguro ga-provide man ng aton nga barangay officials kag ang aton diri nga barangay social worker sa pagluto-luto kunano man ang mga pagkaon nga may diri nga i-provide sang barangay officials. Ano halos kalabanan nga mga sityo dira kun mga inang purok no mga suna no ang naapektuhan dira subong kag mga ginpang evacuate naton nga mga pamilya kagawad Montaño sir. Yes sir, no, ang aton diri nga high risk ragid nga prone gid kag vulnerable sa ugada ni kag sa dagko nga balod no. Amo niyang zone 10, zone 11, zone 12 kag zone 13 ang aton dira sa igad sa Suba sa Batiano River. Amo ang zone 13, zone 14, zone 15. Amoy na mga area kag zona nga prone gid sa baha kag sa pagdalag ko sa balot kag sa mabaskog nga hangin. I see, okay no. So masustener na sa aton kuan nga syudad kag barangay no within 2 to 3 days nga ara lang sila gyapon dira ang aton ning mga evacuees kagawad Montaño. Yes sir, no, sa paningwa man sa aton nga liderato kay Kaprenante Bots Tubula kagang sa barangay officials may ara kita nga quick response nga food assistance nga na pertencer dira pagi sa aton nga pondo sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council nga ready na ina from time to time nga wala pa sa mga food assistance o financial assistance nga i-provide ang aton nga local DSWD sa city government. Ate, very good no. So at least mayo no. Kagawad, salamat gid at least ang serbisyo nimo bilang barangay kagawad bilang barangay official sa mga pumuluyo nagapabilin nga maayo gid kag importante nga mahatagan sila sang pagtamod kag ang ginatawag naton nga public service nagapadayon dira sa aton nga mga pumuluyo sa may barangay Kalumpang ni kagawad no. Kalaparan no. Sa may barangay Kalaparan. Thank you so much kay kagawad and from time to time update lang kami malibot-libot kami di sa barangay from time to time para makabuli kami kung anong mga sitwasyon dira sa inyo. Kagawad, salamat kit. Madam, maging nga salamat kay K5 dyan no, sa kaiganganan, ginatag sa K5 News sa Mondere, sa Barangay Council, sa Barangay Official, sa Barangay Club, para madam, maging salamat nga mapalinto namon sa Mondere nga mga konstituent nga apektado sa bongsang bagyo. Madam, maging salamat mayong gabi. Okay, salamat kid and good evening. Yes, kay Viva John, nabatian naton si Kagawad Montaño regarding sa preparation sa migo ko migo ko gid nga kagawad. Migo mo ganyan kagawad. Migo ko na nga kagawad Montaño. Montaño, mga grupo parente. Parente mo na,
parinti mo na. Batian mo man pero mga dala-dala ko. Kim Montaño Caluyo. Parinti mo na si Kagawad Montaño. Gwapuhon nga kagawad na. Taga Guimaras na kay 5 John. Or parinti. So mo na actually kay 5 John sa iban to nga mga areas nag-prepare man sila no. May mga community kitchen man so far kay 5 John. Sa no, iban nga mga barangay officials may mga initiative man mula no nga nagaluto-luto para sila nga mga pumuruyo aga kay 5 John. After this no i-check naton dito sa may Parola Wharf kay may mga nagkalastranded dito nga mga pasahero kag may mga nag-inform sa aton nga wala ako no gito ya sa may nakalabot sila yung mga pagkaon kay 5 John no. So i-check naton ang ila sini dito yung ginadang ngop driya sa aton sini nga estasyon kay 5 John kay based rin no sa data man niya sang PCG Iloilo kaya no sa masobra 400 ang stranded sa bilog nga province and city. And accordingly, majority ang yara sa Parola Wharf kay 5 John. Ibandra lang mismo nagakatulog samtang nagapulupungko kay 5 John no sa sinang port terminal sa Parola Wharf kay 5 John. Pero man no subong malinong kay 5 John kag tuman ka paang ba mabadyagan naton pero maganin nila badang kalmado anay kung kaisa antes nga magwaswas no tres wa nga pa-alerto naton sini nga mga pumuruyo prepare gid no mga kinanglanon kag importante presence of mind hindi lang mag panic kasi 5 John for example may mga matag-as nga mga bahabalaan mo kung anong imuon mo kag nakasave ang mga emergency hotlines ng Philippine Coast Guard, sa mga taga Bureau of Fire Protection, ng city government, and even no sa ilang mga barangay officials sa kay 5 John. Kaya para at least no, for example, kung emergency makatawag sila, makaresponde gila yun kay 5 John. Okay, amo gid na kinanglanon gid balok kang mga ang sa Office of Civil Defense. May araman na sila nga mga emergency hotline pero mas pinaka-the best gid kinanglanon agi anay sa barangay no ang mga coordination halin sa barangay pakadto sa city pakadto sa province pakadto sa region amo man na kalabanan pirming coordination when it comes to emergency ang paghahambalan naton ang mga rescue operations pala ginatawag bla kuan among nang ginatawag naton nga inang coordination and through channel blang ginatawag naton okay 5 Kim. And of course no balan man naton nga first to respond is barangay kid no kay siyempre kung for example ang base dito ka matawag sa province layo-layo pa compare sa area kay Paljon may travel time pa no so best option gid isang barangay kay may man sa mga nahanas na no mga somehow trained kay 5 John sang CDRRMO kag sang MDRRMOs nga magresponde no kay actually may mga volunteer responders man kita kay 5 John nga makitaan man no nga nagalinaptaman sila or deployed man sila sa naglain-lain nga mga barangays and priority is amo ni siya ang mga high risk areas kay 5 John so pangamuyo lang gid kag of course no importante nga safe ang tanan i-secure anay ang kabuhi antes no mga propiedad kay 5 John. Okay. Sige. Salamat kid kay 5 Kim. Sige kay 5 John keep safe. Keep safe sa tanan naton sini nga mga tagpanamati sa K5 News FM Iloilo. Opo diri sa patrol K5 Jason Talaron kay 5 Aaron Lloyd Balala Repoyo. Raman si kay 5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Pantay Bagyo. Pantay Bagyo. K5 News FM. Hampion Report. Dapat yan maka K5 situational report nagikan sa patrol pod kay ka K5 Kim Caluyo direkta sa may area sang barangay Kalaparan sa distrito sang Arevalo which is may ato dito nga mga daw siyam ka pamilya nga nag-evacuate mga ka K5 halin sa mga nagkalalain nga mga suna dito nga mo ining mga ginatawag naton nga flood prone areas and sa mga iban diri sa mga kilid sang dagat no mga coastal areas nga delikado kung was nga magtaob nagsaka ang tubig mga ka-K5 o kung mag high tide kay ginalaslasan ina sila dira sang lagko nga mga balot tinagakaguba ang ilang mga balay mga ka-K5 labi na ko mga balay mo da himo malang abi sa mga light materials mga ka-K5 no mas mayo pa nga
Sa ilo na lang nga daan kag magkadton lang kamo nga daan sa mga lugar nga safe kamo. Ulantos lang anay sa kuana sa inyo sining pangabuhi nga medyo hindi kamo komportable sa inyo nga pagulag-ulag sang sa madula ang aton nga kabuhi mga ka-K5. Sa ato sining nga pagpangalagad ang mga balita ngayon na batan ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa, no? Sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton nga mga pumuluyo, no? Mga mahilig magkape-kape da, kape kay ga ulan-ulan subong ga bulubagyo daw ka pertiman ka no? Pertiman ka inang katugnaw. Kung magbulubagyo, kung magpainit-init tarang healthy coffee sa mga mahilig magkape bla. May na kay healthy nga kape na ya, way na ya problema sa acid. Hindi ka mag-acidic, hindi ka mag-diabetic nga kay puro lang kalamay ang kape nga puro kalamay. Ari ang mga ka-K5 no, healthy coffee man nga kape ka naga-detox ka pa. Kaya may ari ini siya nga kompleto nga mga inang natural ingredients. Katulad abisang ampalaya extract powder. May ara pa siya nga chia seeds extract powder. Kag sugar sugarcane extract powder. Ang palaya ni may ari ni siya nga charantin nga nagabulig kontra diabetes naton sining lawas. So that's why kita diabetes. Hindi kita diabetic, bisan diabetic pa kita. Mag-inom kita sina mga ka-K5 hindi maapektuhan ang aton nga blood sugar bangod kay ang charantin nga ara sa ampalaya extract powder nga nagabulig sa pagpanami sa pagkontrol sa aton nga blood sugar level. Number 2, chia seeds nami good in digestion ni siya. Pagkatapos mo panyapon abi inom ka sinisang kape nga ini kay nga dasig mag-digest ang imo sini nga kinaon no sa mga tuturan tayo makakaon gani taman ka busog hindi makatunaw dayon sa pagkaon. Imni nyo sang DTX Coffee Mix para dasig magtunaw aton nga kinaon. Then number 3 amo ni siya ang sugar sugarcane extract powder. Nga mo naman ni siya nagabulig sa pag-detox sang lawas napton bangod kay puno ini sang antioxidant. So di Klinika DTX Coffee Mix produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Check na to mga ka-K5 balita nagikan kay ka-K5 Karen Badilla. Ini may kang tanan sa report nga ang Bureau of Fire Protection sa Santa Barbara ginathag nga wala sila na delayed sa pagresponde sa nasunog na nagluntad dito sa may barangay Inangayan sa Banwa sang Santa Barbara. K5 Karen sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Ang Bureau of Fire Protection o kon BFP Santa Barbara nga wala na atrasar ang ila pagresponde sa nagluntad nga sunog dito sa may barangay Inangayan pasado alas 3 kaina sang kaagahon Nobyembre 3 no kag sa statement diri sang BFP nga alas 3:46 sang nakabaton sila sang tawag kag alas 3:48 man sang nakaabot sila sa lugar K5 June kag posible man suno sa BFP nga nadugayan na ang pag-ibuwal sang kalayo antes nakapanawag ang mga residente sa ila or sa bombero K5 June no kung mahibaluan nga nasunog ang junk shop nga ginapanag-iyahan ni Giovanni Lebriza 41 anyos kag residente sang amo nga lugar kag suno naman sa mga residente nga nakabati sila sang duha ka lupok sa dinila ginasuspetsohan nga gikan sa transformer nga ara lang sa kilid sang establishment K5 June kag wala naman sang may napilasan samtang nagapadayon ang investigation sang BFP Santa Barbara substation. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa iluhan nato ng dugang nga mga balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Mga balita nagikan kay K5 Alexis Calante. Pila ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. Posible nga maka-eksperyensya sang storm surge bangod sang Bagyo Tino. Yari ang aton nga latest sa Bantay Bagyo balita. Kung kita kay K5 Alex Escalante. K5
News FM. Bantay Bagyo. Bantay Bagyo. Nagapanghanda na kay 5 June ang Iloilo Provincial Government kasunod sang pagkalakip sang Iloilo sa listahan sa mga lugar nga may risgo sang storm surge. Ini ang kasunod sa ginpagwa nga data sang Pag-asa matapos nga ginpaidalom sa storm signal number 2 ang Iloilo matapos nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR si Bagyo Tino. Suno kay Salinas lakip sa mga banwa sa probinsya nga may ara sang posibilidad nga maka-eksperyensya sang 1 to 2 meters nga storm surge sa sulod sang 24 oras amo ang mga masunod kay 5 June. Ahoy, Anilao, Banate, Barotac Viejo, Barotac Nuevo, Batad, Carles, Concepcion, Dumangas, Estancia, Gimbal, Leganes, Miagao, Uton, San Dionisio, San Joaquin, Tigbawan, kag Zaraga. Dugang pa ni Salinas kay 5 June tanan nga mga pumuluyo kag residente sang iban pa nga mga low-lying community sa probinsya sang Iloilo ang ginaabisuhan nga magpalayo sa higad sang baybay kag suspenderon ang pagpangisda kag iban paging mga marine o sea activities samtang nagalaslas ang Bagyo Tino. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agon makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Bagyong Tino. Bagyong Tino. Special Report. K5 News FM. Kampiyon Report. Mga ka-K5 na bate ng mga balita nagikan kay ka-K5 Alex Escalante. Isang report may kagtanan sining bagyong si Tino. So random kita ha. Ngamuyo na kita, kabay pa nga maglapaw na siya kag magpababaw na bala. Kaya hindi na tamaigo isang hangin di. Mga ka-K5 no, kay Macross kitsan bisan pa matabo sa tracking sang bagyong si Tino, malabay gid saya sa Western Visayas, most especially diri sa aton sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Moto mga kabanwahanan nga mga apektado nga mga lugar nga kadelikado kay daw alagyan gid sang hangin nga si bagyong Tino mga ka-K5. Ang mga balita ng idubatan ng builog man nga gradulong sa inyo sa kalwan sang X10 food supplement for men para sa mga kalalakin. Handra ba? Maluoy ka mo. Hindi kung makainom giman ka mo, hagan-haganan na si misis nyo kay gabi nagyo. Maria Ihunis. Base bilang nga may bagyo na may linog. Para madula ang kulba kag makarelax ka mo, inom sang X10 food supplement for men. Pero hagan-hagana lang anaya. Maria yun, siya base bilang kung makibot bata, bilang yun ano naman kabagyo nagalinog pa. Pero sa bagay, hindi man kay para sa amo lang ginaang, silingabing para pampatiskog lang ganyan ni Manoy, hindi nagahatag na siya dugang extra energy sa lawas, ta kanang kapanami sa sirkulasyon sang dugo ta. Amo na ang rason kung nga nagabalik sa huben aton performance. Mo sining nagapanami ini sang aton kidney, nagapanami sa aton sining performance kag nagapahuben mga ka-K5. Sang performance kay nagabalik sa huben ang aton nga lawas bangod kay nami ang sirkulasyon sa dugo ta kun makainom kita sang X10 food supplement for men. Bakla sa mga butika, produkto sang Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy mga ka-K5. Pahibalo anay sa aton nga mga tagpalamati sa sulid naton nga mga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ila sining radyo mga ka-K5 nga inang nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na nga amon nga madakpan ha. Kag magadaog sing isa ka box nga DTX Coffee Mix. Gani tutok ka na ka K5 diri sa K5 ang kampiyon nga istasyon ng K5 News FM Iloilo. Diri sa aton nga K5 dakop ka. Ilogo mo promo. Kung ikaw ang madakpan mga K5 nga nagapamati pirmi sa K5 News FM Iloilo kag wala nagaliso sa imo sining radyo, pwede ka makabaton sang premyo. Kada semana ang K5 News FM team nagalibot sa syudad sang Iloilo. Kung ikaw ang madakpan nga naka-tune in sa kampiyon nga istasyon, pwede ka makadaog sang premyo nga mga appliances kag cash prices. May ara ka man nga consolation prize nga DTX Coffee Mix. Pwede ka pa. Basta nagapamati ka sa K5 News FM 88.7.
wala ka na sang pierde kay sigurado may dag-an kagid sa K5 News FM dakop ka ilogo mo promo. Excited na bala ang kag extended naman magka K5 ang Kalingawan. Hindi sa lang sa radyo, pati na sa kalsada sang K5 Kalingawan sa kalsada. Ay bantayan kada Domingo ha. Nagabisita ang K5 News FM team sa mga kalsada sa syudad sa Iloilo agod nga magpanghatag sang kasadyahan kag Kalingawan amuman sang mga premyo. Ang imo nga pagpasakop makabaton ka sang libre nga K5 News FM stickers kag mahimo ka nga makadaog man sang kampyon nga produkto sang Klinika de Alternatibo Medisina ni Doc Ramil Oy. Gani magpamati lang kag mag-follow sa K5 News FM 88.7 bangod basi ka mo man ang masunod nga bisitahon sang kampyon nga istasyon. May kita tiyempo maka K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Tanbay na kay DJ Matsukulit. Sa Laugh Out Loud. Paano namin tingog ko doon, this Jackie man ko eh. Pulaw ka mo hasta alas 12 total bantay man tas bagyo. Samtang bantay sa bagyo, pulaw. Mate kay DJ Matsukulit. Mga ka-K5. Sa ngala sa bilong nga persa sa K5 News FM Iloilo. Ako ni Mayor ka-K5 June Alwado Kapulot para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.